Mensahe sang Diyos nun nga kaluoy, gikan sa diary ni Santa Faustina. Sang gabi, ngayara ako sa akon selda. Nakitaan ko ang Ginoong Jesus nga napanaptan sang puti nga bayo. Ang isa kakamot niya, nabayaw nga nagapakita sang hagyo nga magbendisyon. Ang isa, nagahagyo magtandog sang bahin sang iya bayo sa dugan. Sa idalom sang iya ginahagyo tandugon nga duog sang iya bayo sa dugan. May nagasiga nga duha kag dako nga mga silak. Ang isa pula, ang isa puti nga lusaw. Sang mahipos, ako nagpadayon sa pagtulog sa Ginoo. Ang akon tagipusoon na punan sang dako nga pagkatingala, kag sang dako man nga kakunyag. Pagkatapos nga makitaan ko ini nga tanan, si Jesus nagsilig sa akon. Ipinta ang akon imahen suno sa forma nga imo nakitaan, nga may napagkit. Jesus, nagasalig ako sa imo. Ginahandom ko nga ini nga imahen, pagatahuron kag pangamuyuan, anay sa inyo nga kapilya, kag dason sa bugos nga kalibutan. Ang duha ka silak nagapakita sang dugo kag tubig. Ang silak nga hagyon nga puti nga lusaw, nagapatanda sang tubig sa bunyag, nga nagahimo sa mga kalag nga matarong. Ang pula nga silak, nagapatanda sang dugo, nga mo ang kabuhi sa mga kalag. Ining duha ka mga silak, nagtuhaw, gikan sa kadadalman sang akon malumok nga kaluoy, sang ang akon nagahiwaos kag nagahimugto nga tagipusoon, ginbuksan sang bangkaw sa krus. Ini nga mga silak magataming sa mga kalag, gikan sa kaakit sang akon amay. Bulahan ang sinuman nga magpuyo sa sining palasilungan, hayang matarong nga mga kamot sang akon amay, hindi magtandog sa ila. Pahayag ko sa imo ang sekreto sa akon tagipuso, ang akon ginaantos sa pinili nga mga kalag. Ang pagkawala kabalaslan sa baylo sang madamo nga mga grasya, amo pirmi ang akon pagkaon gikan sa mga pinili nga kalag. Ang ila gugma alabaab, kag ang akon tagipusoon hindi makaagwanta sina. Ini nga mga kalag gapwersa sa akon sa pagsikway sa ila. Ang iba nagaduha-duha sa akon kaayo, kag ang wala sing handom nga mag-eksperyensya sing matamis nga pagkasuod ko sa ila kaugalingon nga mga tagipusoon. Imbis sina ginapangita nila ako sa malayo, kag hindi nila ako makitaan. Ining pagpangduha-duha sa akon kaayo, nagasakit sa akon balatsyagon sing labi. Kung ang akon kamatayon hindi makakumbinser sa inyo sang akon gugma, ano pa ang makakumbinser sa inyo? Sing masunsun, ang mga kalag nagapila sa akon sing malubhag, kag wala sing makapaumpaw sa akon. Ginagamit nila ang akon mga grasya sa pagtampalas sa akon. May mga kalag na nagasikway sang akon mga grasya, kasubong man sa mga pruweba o ebidensya sang akon gugma. Hindi sila gusto mamati sang akon panawagan, kundi magpadulong sa kalalawran sang impyerno. Ang pagkadula sining mga kalag, nagapasubsob sa akon malubha ang kasakit. Bisan Diyos ako, hindi ako makabulig sa sinaang kalag, kay ini nagauliga sa akon. Tungod kay may hiliway siya ang kabubuto, pwede siya makapamatod sa pagsikway o maghigugma sa akon.
ikaw nga manughatag sang akon kaluoy. Hambali ang tanan sa kalibutan sang akon kaayo, kag makapaumbaw ka sa akon tagipusoon. Akon ginapilit sa inyo nga pangayuon amo ang buluhaton sang kaluoy nga himuon tungod sang gugma sa akon. Kinahanglan kamo magpakita sang kaluoy sa isig katawo sing sige-sige kag sa bisan diin. Hindi ninyo ilikaw ang inyong kaugalingon upod ipanginluwas sa sini nga buluhaton. Kinatagaan ko kamo sang 3 ka pamaagi sa paghimo sang kaluoy sa mga isig katawo. Nauna, paagi sa buhat. Ikaduha, sa pulong. Ikatlo, sa pangamuyo. Sa sining 3 kahalintang nasulod ang kabugusan sang akon kaluoy. Kag ini, amo ang hindi mapangduha-duhaan nga iya pamatuod sang gugma sa akon. Paagi sini, ang kalag nagahimaya kag nagahatag sang pagtawod sa akon kaluoy. Paagi sining imahen, ako magahatag sang grasya sa mga kalag. Ini amo ang mga padumdum sang pilit nga ginapangamuyo sang akon kaluoy. Kay bisan pa ang pinakabakod nga pagtuo, wala sing pulos, kung wala ini nga mga buhat. Ang mga kalag na magapangamuyo sini nga chaplet, pagahakson sang akon kaluoy, samtang buhi pa sila, kag ila binagid sa tion sang ila kamatayon. Sa tion sang ila kamatayon, ang tagsa-tagsa kakalag nga nagapangamuyo sang chaplet, akon pangapinan, bilang akon kaugalingon nga himaya. Bukod, kung may iban nga mga muyo sini para sa nagahimugto, amuman gihapon ang indulhensya na akon gihatag. Kung ang chaplet pangamuyoon sa nagahimugto nga tawo, ang kaakig sang Dios magaog daw, ang di matungkad nga kaluoy magaputos sa kalag, kag ang pinakamadalom sang akon makumok nga kaluoy matandog tungod sa masubo nga kasakit sang akon anak.